Bombo Business News. Nagpasakas ang presyo ang Petron kag gasoline para sa liquefied petroleum gas kon LPG sa entrada sang Pebrero. Sanig sa Petron, nag-implementar ini sang 1 peso and 50 centavos per kilogram nga saka. Samtang sa advisory naman sang gasoline, ginsiling nga nagbatuman sila sang 1 peso and 55 centavos nga saka kada kilo. Pareho nga ginsight sa adjustments ang international LPG contract price sa bunga bulan. Ini nga pagsaka katumbas sang duga nga 16 pesos and 50 centavos, tubtob sa 17 pesos nga saka sa 11 kilogram cylinder nga ginagamit sa sulod sang balay. Antas sini nga price hike, mayara na nga daan sang serya sang bulanan nga LPG adjustments bangod sa global market fluctuation. Sa iban pa nga balita sa negosyo, sa ato naman nga mga motorista posible magsaka ang presyo sang produktong petrolyo sa subong nga semana. Base ini sa nagligad nga 4 ka adlaw nga international trading sa Department of Energy. Gasolina posible madugangan sang 10 sentimo sa kada litro. Diesel, posible madugangan sang 85 sentimo sa kada litro. Sa kerosene, posible magsaka 45 sentimo sa kada litro. Sa bunga Lunes, ipagwa sang oil companies ang final nga price adjustment kag dungan ina nga ipatuman buwas sa aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate yan base naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP sang Biyernes sang hapon. Wala sang transaksyon sa bilog ka weekend, maga-resume ina subong nga aga. 58 pesos and 86 centavos bayad sa US dollar, 7 pesos and 54 centavos sa Hong Kong dollar, 46 pesos and 58 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 70 centavos sa Saudi Riyal, 70 pesos and 50 centavos bayad sa euro.